Kag sa number 1, duha patay isa pilason sa ginarado sang fuel tanker ang food carts sa Boulevard sang Valladolid. Nakuhaan sang CCTV footages ang paglabay sang tanker truck sa Barangay Sagwa, Banwa sa Valladolid kung sa diin makita nga wala man sa nangin problema sa pagpadalaga sang driver sang fuel tanker nga nagausoy gikan sur kag padulong sa direksyon sang Baguio City mga pasado las 4 Domingo sang hapon. Apang pagabot sa Barangay Palaka, makita sa dashcam video nga ginarangka sang tanker truck ang mga food stalls sa higad sa Boulevard. Ginsiling ni Pulisya Master Sergeant Eduardo Pongbong, case investigator sa Valladolid PNP, na tulugan ang driver sang tanker truck kag sa makabugtaw nag-apply sang preno ang driver base sa mga skid marks nga makita sa dalan. Ugaling tuman na siya kalapit sa mga food carts. Bangod sa impact, nagkalaguba ang mga food stalls kag nabunguan ang 3 ka mga vendors. Dead on arrival sa ospital si alias Ling, 36 anyos, kag napatay Domingo sang gabi ang 17 anyos nga dalagita taga Valladolid. Samtang si alias Mike, 19 anyos, ang karon nagapabiling sa Bacolod Adventist Medical Center. Maayos na lang sunod sa investigador nga wala na sang dugang pa nga naulamid sa insidente bangod sa nasambit nga lugar nga ginatawag nga Boulevard. Kada hapon tugtog gabi, masami nga madamos ang tawo nga nagapondo agod magpaliwaliwa, maglantaw sa sunset o kung magbakal sa pagkaon sa mga food carts. May pila ka mga concerned citizens ang nagapanawagan pagi sa social media nga paungkato na ang operation sa mga food stalls sa Valladolid Boulevard agud malikawan ang kasubong nga insidente. Ginatinguaan sa Valladolid PNP nga mapasaka subong nga adlaw ang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide batok sa 57 anyos nga driver nga si alias Junior, taga Barangay Handumanan sa Bacolod. Kung hindi mahingagaw ang pagpasaka sang kaso sa driver, siya ang i-release kung matapos na ang 18 oras nga reglementary period. Siguro ako itong mahambal ang especially sa mga driver nag-travel na sa malayo daw makapatyag na kita sa kapoy kag katuyo dapat doon natin nga pagbuhaton is mangita kita sa isa ka lugar nga kung dinit kita pwede ka dulog danay nga safety man ang ato nga salakyan kag magpahuway basta nga makarecover kita maging maayo na nga ato nga pamatyag kasi kung hindi na kita pamatyag sa katuyo kag kapoy basta nga makalabot kita kay makabuhi sa atin.